Mga nagkalain-lain nga tradisyon sa pagsugalaw sang bagong tuig buhi sa gihapon. Yari balita nga aton gintutukan. Maluwas sa 12 ka prutas nga bilog, naanda na sa madamo nga pamilya sa Sipalay City ang pagpakabit sang saging o kunlubi sa entrada sa ilang mga puluyan. Ang pagpati, lubi para sa swerte, kag saging para makaambit sang bulig ang bilog nga pamilya sa bilog nga tuig. Ang saging ngayon wala rin namon ginapakuha nga talpon ang unod. Kung gusto mo magkaon, dire ka lang, kuha ka lang di. Sa ini nga puluyan sa Dalan San Sebastian, masako ang iloy nga si Dilin sa pagpanglimpyo. Ginasilig sinipagwa ang mga malain nga hitabo nga gindala sang tuig 2019 sa ila puluyan. Halin sa mga daan nga sapatos, altar nga napuno sang yabok, kag mga kalderong ila ipatik-patik agud tabugon ang mga malain nga espiritu. I am ready si Dilin para sa 2020. Dapat ko no, ang siling nila pagbulag sang tuig, limpyo ang balay, tanhal maliwalas para ang swerte nga dasal nga tuig masunod. Panugyan sa isang feng shui expert, siguraduhon nga luto ang prutas nga pampaswerte karon sa gabi bangod malas ang dalasang bilog nga hilaw. Hindi nami ang hilaw, daw ginausikan mo lang na yung kwarta. Nausikan mo yung prutas nga hindi pa luto, no? Sa ini naman nga parlor, nagahingagaw ang mga customer sa pagpagunting para mas mag-an ang sulod sang bagong tuig. Kunting ikuya karon para magwapa, pag ikuya para bagong tuig. Gwapa. Sa San Sebastian Cathedral, madamo naman nagsindi sang kandila bilang naandan nga tradisyon sa pagpasalamat para sa pagtakop sang tuig. Pareho sila kay Ralph nga tradisyon ang pagsindi sang kandila sa dispera sa New Year para sa mas matamis nga paghigugmaanay. Para pa ni sa love life mo? Oo, Kailan na ka mo katuig? 13. Bangod blue ang color of the year, madamo nang nagapreparar sang ilabayong asul para sa matahom nga family photo. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.